Mga kautoran, mayong adlaw sa inyo nga tanan. Kag nagapasalamat kita sa Ginoo sining tion nga makaupdanay kita sa pagmawalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa nahaunang Tesalonica chapter 4 verses 13 pagkadto sa 18. Kag ang pulong sang Dios sa pagabasahon nakon sa iligaynon nga Bible nga nagasiling, mga kautoran, luyag namon nga mahibaloan ninyo ang kamatuoran hanungod sa mga nagkalamatay. Agod nga hindi kamo magkasubo subong sang iban nga wala sing paglao. Nagatuo kita nga si Jesus napatay kag nabanhaw. Gani nagatuo man kita nga pagadalhon sang Dios upod kay Hesus ang tanan nga nagkalamatay nga nagatuo sa iya. Amo ini ang pagtulunan sang Ginoo nga amon ginasugid sa inyo. Kita nga mga buhi pa sa adlaw sa pag-abot sang Ginoo, hindi mag-una sa ila nga mga nagkalamatay na. Kay sa singkit sang pagmando, sa tingog sang archangel, kag sa tunog sang trompita sang Dios, ang Ginoo gid magapanaog gikan sa langit. Ang tanan nga nagkalamatay nga nagtuo kay Hesus pagadalhon sing una. Dayon kita nga mga buhi pa sa sadto nga tion pagatipunon upod sa ila sa mga panganod sa pagsugata sa Ginoo sa kahawaan. Ti mangin kaupod kita sa Ginoo sang dayon. Gani maglinipayay kamo sa sini nga mga pulong. Ini amo ang pulong sang Ginoo nga aton pagapatugsilingan sa sini nga tion. Kagang title o kontigulo sang aton paghambalan subong, naghambal sang subong sini ang pagbalik kag pagkabanhaw. Kung magahambal kita, kung magatoon kita nanuhod sang pagbalik ni Ginoong Hesus, may mga madamo nga bagay nga aton pagatandugon. Pero sa siningitiyon pagalimitahan naton ang aton kaugalingon sa pagtandog sa mga bagay nga importante, kay man ang aton oras hindi gid kaayo malawig kag limitado ang aton pagtuon, pero tilawan naton sa pagtuon ang mga importante nga bagay kaya dapat naton pagatun-an sa siningatiyon. Kon pagbalik ni Kristo ang paghahambalan, ang Bible sa Mateo 24 halin sa 36 pagkadto sa 37 nagahambal sing maatag nga wala sing bisan isa ka tawo nga makahibalo kon san-o mabalik si Kristo. Amo ina ang ginhambal sang Bible. Wala sing bisan isa ka tawo nga makahibalo bisan pa ang anghel sa langit. Kag siling sa Bible, ang nakahibalo lang amo ang Amay. Ang schedule sang pagbalik ni Kristo diri sa duta ara sa kamot sang Amay. Kabangdanan nga ang Bible naghambal nga wala sing tawo bisan ano kaalam sa iya nga makahibalo kung saan nga tuig, kung saan nga bulan, kag kung anong pitsa, wala ina napagkit kag nasulat sa balaan nga kasulatan. Ang Amay lamang amo ang nakahibalo. Ato ni pagatanawon sing mayo tungod kay may mga madamo iyang mga katawhan sa sini nga kalibutan nga nagapato-pato sang sugilanon nga wala nasulat sa Bible, kag ila ginatudlo nga sa sini nga tuig, sa sini nga bulan, sa sini nga pitsa, balaan nila nga si Kristo magabalik.
Mga utod, kung inaamo ang pagkilala nimo, kag nabalaan nimo ang pizza, ang tuig, kung sano si Kristo magabalik, congratulations na lang sa imo. Kay ikaw iya maalam. Mas maalam ka pa kaysa anghel. Mas maalam pa ikaw kay Jesus Christ. Kay ang Bible, si Jesus Christ mismo iya, nagatudlo sa aton nga wala sang bisan sin-o nga nakabalo. Kung tunanan mo ang Acts chapter 1, sa pagkayab ni Kristo dito sa langit, pagbalik niya sa langit, nagatulok ang iya mga gintutunan sa langit, samtang nagabalik siya sa langit. Kag samtang nagatangla sila, ang duwak anghel sa Ginoo nagpalapit sa ila kag nagsiling, mga taga Galilea nga nagasagi kamo tulok, inang Kristo nga nagbalik sa langit, makita ninyo liwat sa amuman nga paagi nga magabalik o kung magapanaog siya balik diri sa duta. Pero wala gid naghambal ang anghel kung saan o siya mabalik. So ginabalik-balik na kundi na agod nga hindi kita magtalang. Kay man kadamo na sang mga nabalaan akon nga nagtudlo sang tuig sang pizza bulan kung saan balik si Kristo, kag daw medyo wala matuman ang ila ginahambal kay man wala man ina nasulat sa Bible. Kung sa bagay, dako nga perwisyo ang ilang nahimo sa mga tao. Sulito na kon ang mga nagatudlo sa mga katawhan nga nagasiling balaan nila kung ano nga tuoy kag pizza magabalik si Kristo, ina nga mga tao nagahatag sang dako nga perwisyo sa ilang isikitaw nga kay man ang sunod sinaamo ini tungod kay si Kristo mabalik naman siling nila kag amo ni nga bulan, amo ni nga tuig, amo ni nga pizza, ti ang kalibutan matapos na. Kung matapos na ang kalibutan siling nila, ang imo propiedad hindi mo na mapuslan. So anong himuon? Siling sa sini mga tao nga nagabinutig, nga balaan nila kung saan nga tuig kag saan ka pizza, ibaligya mo na yun ang imong propiedad. Kay hindi mo na mapuslan ang imong dota, ang imong balay, ang imong salakyan. Kay matapos na ining kalibutan, perwisyo nga dako ang ginahimo nila sa mga tao. Kag may duha ka tawo nga nabalaan nakon sina, nga nagahambal sina nga mga butang, nga wala nagasinanto sa balaan nga kasulatan. So Mateo 24, halin sa 36 pakadto sa 37, ini nagahambal sang matag nga wala sing bisan sino nga makabalo sang adlaw nga si Kristo magabalik. Ang schedule ara sa kamot sang amay, ang amay lamang amo ang nakahibalo. Ano ang aton buhaton? Imbis nga kutkuton naton kagibaloon nga wala man sa Bible kung saan umabalik si Kristo, ang ginatudlo iya sang Bible sa aton, magbantay kita. Mateo 24 versikulo 4 kag 17. Magbantay kita kay man may madamo nga mga piki nga Kristo nga magakari kag magahambal nga sila amo si Kristo. Siling nila hindi na kamo magpaabot sang iban pa nga Kristo, o kung hindi na kamo magpaabot sang pagbalik ni Kristo, kay ari na ako, nagbalik na ako. Nagapaka Kristo sila. Ginkuha na nila ang lugar ni Kristo. So siling sang Bible, magbantay kamo kay inang nagapaka Kristo nga nagasiling nga sila amo ang ginpadala sang amay, nagbalik na siya,
na magbantay kamo kay ina sila nagapatalang sa inyo. Kay man may madamo nga mga bagay nga ginatudlo sa aton sang Bible nga kung magbalik iya ang matudtuod nga Kristo, ang mga patay nga nagtuo kay Kristo pagabanhawon, di nga ang mahambal na siya nga ari na siya ang Kristo, kay wala pa man nagbanhaw ang mga minatay nga nagtuo kay Kristo. Ang mga tao nga nagtuo kay Kristo nga nagkalamatay wala pa mabanhaw. So amoy na ang isa sang kamatuoran nga makita nimo nga nagasiling ang Bible, magbantay kamo kay damo ang mga piki nga Kristo, nga magasiling nga sila si Kristo, hindi na kamo magpaabot, ari na ako, nag-abot na ako. Siling sa Bible, magbantay kamo. Kag ang pulong paggamito naton sa hiligaynon nga Bible, amo na siling maghanda kamo, magbantay kag maghanda. Ang paghanda, plo parehas man sa pulong bala, magpreparar kamo sang inyo kaugalingon, agod nga hindi kamo magtalang, nga wala sing makaluib, makatunto sa inyo. Sinya magbantay kamo. Okay. Kag maghanda kamo. Karon kung aton iniusi sa sing Mayo, sino ang tao nga handa sa tion sang pagbalik ni Kristo? Sino ang tao nga preparado sa tion nga magbalik si Kristo sa sini nga kalibutan? Okay, ang preparado nga tao, anytime kung saan magbalik si Kristo, amo ini ang tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Amo ini ang ginahambal sang John chapter 1 verse 12. Siling sang Bible, ang tanan nga nagtuo kag nagbaton sinang Kristo nga iyang ginatuohan, mahimo nga mga anak sang Dios. Kung anak sang Dios, dito niya ikaw paistaron siya ang balay, kag ang balay sang Dios amo ang langit. Kag amo na ang siling ni Kristo, siling niya, hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig kamo sa akon, sa balay sang akon amay may madamong hulot. Kung hindi ini matuod, tani hindi ako maghambal sini sa inyo, magapreparar ako sang hulot, kag magabalik ako liwat, kuhaon nakon kamo agud nga kundiin ako didto man kamo. Ang langit amo ang balay sang Dios, kag sino ang paistaron niya dito? Ang iyang mga anak. Sino ang iyang mga anak? Ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, mahimong mga anak sang Dios. Ang Dios may bugtong anak, amo si Ginoong Hesus. Pero ang nagtuo siya, mahimong mga anak, kung sa aton pa adopted nga mga anak sang Ginoo. So amoy na ang ginhambal niya, kag amoy na ang aton bantayan, may madamo nga mga piki nga Kristo kag propeta nga magakari sa sining kalibutan sa pagpatalang sa aton. Pero isandig naton ang aton pagkilala sa ginatudlo sang Bible sa aton, agud nga hindi kita magtalang ni bisan sino nga manugpatalang nga mga propeta nga magakari sa sini nga kalibutan. Karon aton nga isdugon ang kamatuoran sa akon ginbasa kaina sa naunang Tesalonica kapitulo 4 halin sa 13 pakadto sa 18. Naghambal diri si San Pablo nga nagsulat sini sang pulong sa pagpabakod sa mga Kristohanon nga inupdan sang paglaom. Pulong sa pagbabakod nga nagahatag siyang paglaom sa aton.
Kagamoy ni ang siling ni San Pablo. Sili niya mga kautoran, buot kami nga mahibaloan ninyo ang mga nagkalapatay. Agod nga hindi kamo magkasubo. Katulad sang iban nga wala sing paglaom. Amo ina ang pulong sa pagpabakod. Ginsulat ini ni San Pablo sa mga Kristohano dito sa mga taga Tesalonica. Suno sa mga kasaysayan, si San Pablo nakatinir lang dito sa Tesalonica sulod sa 3 ka semana. Medyo lipot lang. Tungod sina, wala natudlo ni San Pablo ang tanan nga mga bagay nga may kaangtanan sa kamatayon kag pagkabanhaw. Igo lang natudlo ni San Pablo nga ang mga Kristohanon magakuhaon sang Dios kag litonon dito siyang balay sa langit. Pero wala niya matudlo sang labing matag kung ano ang matabo sa tong mga Kristohanon nga nagkalapatay na nga mga parinti sang membro sa Tesalonica, Kristohanon sa Tesalonica. Wala niya ina mahambal sing insakto sing masanag, busa nagpangasubo ang mga katawan. Ano na ihan matabo siling nila sa ngaton mga kapirintihan nga nagkalamatay na sa pagkari ni Kristo, ano ayhan matabo sa ila. So nagapangasubo sila, kagamuni nga nagsulat si San Pablo sa ila, sing labing matag, agod nga hindi sila magkasubo, agod nga may paglaom ang isa kag isa sa ila. Kag ang siling ni San Pablo amuni sa iyang sulat. Silin na si Kristo magapanaog halin sa langit. Okay? Halin sa langit, magapanaog siya. Kag diri sa akon ginbasa, may ginmensionar nga siling archangel. Arkanghel sa iniligaynon. Archangel. Kag un ato nampon ang archangel nga ginasiling nga magaupod kay Kristo panaog halin sa langit, ini amo ang pangulo o kun leader sang mga anghel. Ang mga anghel may pangulo pagid gali. Amo nang gintawag archangel, pangulo sang mga anghel. Kag sa Diod, wala kita si panahon pagbasa sinang tanan ako ni hambal. Sa Diod, ang leader nga archangel ginngalanan si Michael, si Miguel, si ligaynon Miguel, English Michael. So kung may bata ka mo nga Michael, dali nyo na madomduman. Magaupod siya panaog halin sa langit. Kag anong matabo? Si Michael magasinggit sa mabaskog nga tingog sa pagpanawag sang tanan nga mga nagkalamatay. Kung sa aton ba magsiling si Michael, okay, bango na ka mo. Katulad bala sa nagapamukaw ka sa nagkatulog, bango na ka mo, bango na ka mo. Tiyo na. Okay. Kag siling pagid sa Bible, ang tumprita, trumpita sang Diyos, patunugon. So may tingog sang archangel, may tingog sang trumpita sang Dios nga nagapanawag, okay, bango na kamo, kari na kamo, ari na ang tion. Now, ang mga tao sobraan na kaalam siguro ang ginapalibugan nila, ano ni ang patunggon sang Dios? Tuod gid nga trumpita, nga daw trumpita bala sang mga soldado nga ginahuyop. O kon tingog lang ni Kristo nga daw trumpita, naglalis pa sila.
isa na ka Domingo nga lalis, wala gyapon na usayan. Okay, hindi ta problema. Kung trumpitagin man na iyang tutuod, o kung tingog lang ni Kristo nga daw trumpita ang tingog, ina nga tingog, tingog sa pagpanawag sa mga nagkalapatay, agod nga magabangon sila sa lulubngan. Amo ina ang punto gusto ihambal ni San Pablo sa ila. Kag siling sa Bible amo ini, sang makabati na sila sang tingog ni Archangel, ni Arkanghel, sang tingog, sang trompita sang Dios, ang tanan nga nagkalapatay, nga nagatuo kay Kristo, magabangon sa ilang lulubngan. Ang mga patay iya magabangon, amo inang ginhambal ni Kristo, agod nga hindi magpangasubo ang mga taga Tesalonika, sang ilan nagkalapatay, ginhambalan sila sang Dios nga ilang parente nga nagkalapatay, magabangon, mabuhi halin sa ilang lulubngan. Kag kamusta iya mga buhi sadto nga tion? Ano yang ginhambal sang Bible nga akong gimbasa nanungod sa mga buhi? Siling sang Bible sa aton amo ni, kag ang tanan nga mga buhi nga may pagtuo kay Kristo sadto nga tion sa isa lang kapamisok, isa kapamisok, pagailisan ang ilang lawas, sang lawas nga di madinulunton, lawas nga hindi madonot, lawas nga hindi wala nagamasakit, lawas nga wala nagakapatay, sa isa lang kapamisok, pagailisan ang ilang mga lawas, ang aton mga lawas, kun buhi pa kita sadto nga tion. Then ang mga nabanhaw nga mga minatay nga nabuhi halin sa lulubngan, kag ang mga ginilisan sang lawas nga hindi mapatay, magadungan sila sugata kay Kristo dito sa panganod. Amo ina ang mensahe nga yari diri nga aton ginbasa. Ang nabanhaw kag ang ginilisan o kung ginbayluhan, ginbag-o nga lawas, magaupod kag magasugata kay Kristo didto sa panganod. Then ang aton problema nga mga katawhan, kay damo kita iya problema, kag nagatugot kita nga ang balaan nga espiritu amo ang magpaintindi sa aton sining dalagko nga kamatuoran nga dapat naton may baluan. Ang aton pamangkot amo ini, ti paano ang tao nga mabanhaw? Paano? Okay. Ako ni suggest nga inyong basahon ang 1 Corinthians chapter 15. Ang bilog nga chapters basahon ninyo, kay era dra ginatudlo sa aton agod nga ang aton maluya nga huna-huna makaintindi sa pagtulunan espirituhanon nga halin sa Bible. Para mahangpan naton sing maayo, nagsiling ang Bible. Katulad sini, ang binhi ang ginapanggas naton bala sa uma, galing kung hindi kita mangunguma daw, hindi kita makakuha sini. Ang binhi ipanggas sang mangunguma sa duta. Kung mag-abot ang ulan tapos niya panggas, pag-abot sa ulan, matubo ina ang binhi nga iya ginpanggas. Amo-amo man sini kung paano mabanhaw ang patay. Ang lawas naton kung mapatay katulad sang binhi nga ginlubong sa duta. Pero pag abot ni Kristo katulad sang ulan,
Kung mag-abot ang ulan, matubo ang binhi. Pag abot ni Kristo, magwa ang lawas halin sa lulubngan. Pulo parehas sina ang paagi. Pulo parehas. Way ko nagsiling parehas. Pulo parehas para nga aton makuha ang ideya. Ang sunod naton nga pamangkot amo ini, ti ano nga sahi sang lawas ang maangkon sang tao kon mabanhaw na siya, kon bag-ohon na ang mga lawas sang buhi. Ano nga sahi sang lawas? Ang sabat sang Bible, iliwat akon i-suggest. Basahon ang 1 Corinthians chapter 15, ang bilog nga kapitulo. Ang siling sang Bible amo ini, para mabuligan ang aton maluya huna-huna. Siling sang Bible, lain ang lawas sang isda, lain man ang lawas sang sapat, kag lain man ang lawas sang mga pispis. Siling sang Bible, ginliso niyang kamaturan, amo man sini. May lawas nga dutanon, nga amoy neng lawas naton subong, nga kung mapatay, ilubong kag madonot, pero may lawas man nga langit nun. Ginatawag ina sang mga theologians, glorified body, spiritual body. May lawas man nga dutanon, kag may lawas man nga langit nun. Ina nga lawas, amo ina ang lawas nga hindi na madonot, kag hindi man mapatay, hindi na magmasakit, kag hindi man mapatay. Amo ina ang lawas nga dalon dito sa langit, kag amo ina ang lawas nga magaupod kay Kristo dito sa langit sa wala sing katapusan. So may lawas nga dutanon, ilisan sang Dios ang lawas nga langit non, o kon espirituhanon, o kon glorified body. Ina amo ang ginasaysay sang balaan na kasulatan para sa aton. So ang mga patay banhaon, ang nagkalapatay dito sa dagat, iintrigar sang dagat dito kay Kristo. Ang nagkalapatay sa dota, sa simenteryo, ang natabunan sang landslide, itugyan sang dota dito kay Kristo. Ang nagkalapatay dito sa mga kagubatan, nga kinkaon ayhan sa mga sapat, itugyan sang kagubatan dito kay Kristo. Ang nagkalapatay sa madalom nga suba, nga nagkalalomos, itugyan sang suba dito kay Kristo. Mga kautoran, sa Diyos wala sing imposible. For God can do all things, and there is nothing impossible that He cannot do. Masarangan, mahimo ina sang Diyos, tungod kay ang Diyos gamhanan, kag wala sing butang nga hindi niya mahimo. So hindi kamo magpangasubo kung ang inyong parente nagkalalumos nga wala malubong sa insakto, kung ang inyong parente na tabunan sang bisan ano kadamol nga dota sang landslide sa bukid, inang tanan magabangon sila sa tion nga makabati sila sang tingog ni Kristo nga nagasiling tingog sang trompita nga iyang ihuyop sa tion nga magakari siya sa sini nga kalibutan. Ang aton gintun-an, kutob sini nga tion, sa sini nga panahon, amo lang ang nagkalapatay nga may pagtuo kay Kristo. Kag ang mga buhi nga nagtuo kay Kristo. So, ang ato naman pamangkot kag tilawan naton nga sabton ini, ti kamusta iya ang nagkalamatay, nga wala iya nagtuo, kag nagbaton kay Kristo. Ang sabat sina,
ari sa Bible. Kaina ang ginhimo nakon, akon lang ginhambal, kay ginatilawan nakon nga ang panahon malipot lang. Pero sa siningat iyon, kung napamangkot, ano iyang matabo sang wala nagtuo kay Kristo. Akon gid basahon ang Bible, kamo ang mag-intindi, base kung magsala pa ko hambal, kamo intindi. Kag kung may Bible kamo, abriya ang Bible nimo. Okay? John, Gospel of John, chapter 5, verse 28 kag 29. Sa sinuang duwa ka bersikulo, imong makita kung ano ang matabo sang wala iya nagatuo kay Kristo. Okay, basahon nakon John chapter 5 verse 28. Hindi kamo matingala sini, kay magaabot ang tion nga ang tanan nga mga patay sa lulubngan makabati sang iya tingog. Sino ini tingog? Tingog ni Kristo. Then, balik ta si ibabaw jutay. Sa 27, then tatlo verses ako na suggest. 29. Nagbasa na ako sa 29 pero mas mayo kon iabante na ton jutay. Pero ari kita sa 29. Siling sa 29, kag magagwa sila sa ila lulubngan ang mga nakahimo sang maayo, pagabanhawon kag magakabuhi. Sunod, kag ang nakahimo sang malaot, pagabanhawon kag pagasilutan. Araan dua, ang nakahimo sing maayo, banhawon kag magakabuhi. Ang naghimo sang malaot, nagahimo sang malaot, banhawon kag silutan. So, ang ginasiling gali isang Bible, nga ang tao nga nagsikway kay Kristo, ang tao nga wala nagtuo kang nagbaton kay Kristo, magagawa man sa ilang lulubngan, then siling sa Bible, silutan, diin sila silutan sa linaw sang kalayo nga amo ang impierno. Siguro mamangkot kamo, kay ti malayo kamo sa akon sa siningation, kag wala kita nagakitanay naong kag naong, pero siguro masiling kamo, Pastor, nagatuo ka man nga may impierno haw? Ang sabat na kon sa imo, hoo, kay bisan si Kristo nagatuo nga may impierno, kay man ginatudlo ina sang Bible nga may impierno. Okay? May mga lahog-lahog, pero hindi ako mag-entertain mayo sa mga lahog. Siling sang mga iban nga mga nagalahog, nagadjok-jok. Tila, wala sang impierno. Imbento lang na sa mga pastor. Agod nga mga tao magsimba kag maghatag sang offering. Pero ang totoo siling nila, way impierno. Hindi ko mag-entertain sila nga lahog, akon lang ihambal kung ano ang ginasiling sang Bible sa aton. Ang siling sang Bible, Mateo 8:12. Ang mga tao nga wala nagtuo kag nagbaton kay Kristo, nga nagsikway kay Kristo, sing lubos sa ilang kabuhi, pagadalon sa gwa, kag didto ihaboy sa kadudulman sa impierno,
ang linaw sang kalayo, kag didto magahibi sila, kag magabagrot sa ilang mga ngipon, sa tuman nga kainit sa sining isa ka lugar nga ginatawag impierno. Ina Mateo 8:12. Mabalhin kita sa Revelation chapter 20 verse 15. Kung imo basahon ang mga verses sa ibabaw sina, nagasiling nga sa adlaw sang paghukom, sa tion nga magabalik si Kristo sa sining kalibutan, pagabasahon ang libro sang kabuhi, diin nasulat ang mga ngalan, ang tanan nga ngalan sang mga Kristohanon nga nagkalaluwas, ang mga ngalan sang nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Buksan ang libro kag bagabasahon ang mga ngalan sang mga nagkalaluwas. Kag nagsiling ang Revelation 20:15, ang bisan sino nga wala nasulat ang iyang ngalan sa libro sang kabuhi, ihaboy siya sa impierno, sa linaw sang kalayo, kag magaangtos siya dito sa wala sing katapusan. So, entertainon naton kag tuohan naton ang ginasiling sang Bible, ikumparar sa ginasiling sa mga tao nga nagalahog kag nagsikway kung ano ang ginatudlo sang Dios sa aton nga mga katawhan sa sininga kalibutan. Yari ang rason, may rason nga ang tao ibutang sa impierno. Kung sa bagay, amoy ini ang ginatudlo sang Bible sa aton, ang impierno wala gintuga sang Dios sa mga tao, kundi gintuga niya ini para kay Satanas. Ang Satanas nga kaaway sang Dios, kag ang Satanas nga nagatintar sa mga tao nga kaaway man sang mga tao. Amo ina ang ginpreparahan sang Dios sa impierno. Pero kung ikaw kag ako magasunod kay Satanas, ikumparar sa pagsunod sa Dios, then ang Dios nga maluluyon, ang Dios nga nakaintindi sa imo kag sa akon, ti magasiling paborito gin man nimo si Satanas, upod na lang kamo sa ilang ilistaran nga amo ang impierno. Nagasiling si Kristo sa John chapter 8. Ginhambalan niya ang mga tao nga nagsikway nga wala magtuo sa iya. Anong siling ni Kristo sa ila? Siling ni Kristo, kamo mga anak sang inyo amay nga amo si Satanas. Ang inyong amay nga si Satanas butigon kag manugpatay, halin sang una tubtob subong. Siyang nagbutig sa aton unang ginikanan didto sa garden sang Eden, kag siya nagabinutig man tubtob karon sa aton nga mga katawhan. Then nagsiling ang Dios, kung didto kay imo ya magsunod kag hindi ka magpamati sa ginatudlo sang balaan nga kasulatan nanungod sang kaluwasan sang imong kalag, tagaan na lang kita sang Dios sang pabor. Upod na lang kamo dito, kay dito mo man gintugyan ang imong tagipusoon. Nagsiling ang Bible, ginpadala niya diri si Kristo sa tong una bala nga panahon, ginpadala sa amay si Kristo, hindi nga hukman kita sa silot, kundi nga siya magaluwa sa aton. Siya nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sa mga nadula. Kag nagsiling ang Bible sa John chapter 3 verse 18, ang nagatuo sa anak hindi paghukman sa silot, pero ang wala nagatuo sa anak pagahukman sa silot
tungod kay wala siya nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios. Kag nagpadayon paghambal ang Bible, John 3 verse 18 kag 19. Nagasiling siya, ang kapawa mo si Kristo nagkari sa kalibutan, kag ang kadudulman wala makadaog sa iya, pero ari ang aton bantayan. Ginhigugma sang mga tao ang kadudulman labaw sa kapawa. Kag ini siling sang Bible, amo ang paghukom. Kay ang kapawa nagkari sa kalibutan, pero ginsikway sa mga tao, kag ginpalabi nila ang kadudulman, kay malaot ang ila mga ginahimo. Amo ini ang rason nga silutan sang Dios sa impierno ang tao, kay ginahigugma niya ang kadudulman, ang kalautan, labaw sa kapawa nga amo si Kristo. So naghimo siya sang lugar nga ginatawag impierno, ang lugar nga madulom, tungod kay nahigugma man siya sang kadudulman. So ibutang siya sang Dios sa lugar nga madulom nga amo ang impierno. Nagaugtas kita kung brown out, kuway suga dito ya sa impierno, sigi-sigi ang brown out. Dito ya sa langit, perti kasanag kay si Kristo, dito amo ang kapawa. Dito ya sa impierno, madulom nga lugar sa mga tao nga nahigugma sang kadudulman o kon kalautan. Then sulito na akong jutay, kay diri kita magatakop, ang pulong, maghanda kamo, magpreparar kamo, kay wala kamo makahibalo. Pwede makaabot si Kristo anytime. Tapos na kon hambal, pwede nga makaabot siya. Sunod simana, sunod nga bulan, sunod nga tuig, wala kita kabalo. Ang amay lang amo ini kabalo. Pero magpreparar kamo, maghanda kamo. Sino gani nga tao ang handa anytime nga magbalik si Kristo? Ang handa nga tao nga makaupod kay Kristo dito sa langit, sa bisan sano nga magabalik siya, amo ang tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa iyang kabuhi. Himoay na subong, kay karon amo ang adlaw sang kaluwasan. Ang buwas bisa basi hindi na mag-abot sa imo. Siguro nga makaptan mo ang kasiguruan sang imong kaluwasan subong, kag makasiguro lamang ikaw sina kung ikaw naghinulsol sa imong sala, ginsurrender mo imong kabuhi kag Kristo, nagtuo ikaw sa iya, ginbuksan mong imong tagipuson, kag ginbaton nimo siya, kag ikomit nimo ang imong kabuhi sa iya pagi sa paghambal. Ginoo, sugod karon ako mag-aalagad sa imo. Mga kauturan, madamong salamat. Kagkabay nga ining mga kulong mangita sinulot sa aton mga kabuhi sa sini nga panahon. Thank you.